Ano? Oo, Choy. Nagsakit tabing tiyan ko mo. Gani nga nag-una na lang ako pauli sa iya. Ang buot mo silingon. Wala makapauli tubtob subong si Sara, Paking? Oo. Mo gani ina nga nagkadto ako dire. Kay siling ko, basi kung ginlapyo siya bala, kag diri na lang nagtulog sa inyo? Ay, Sa diin ko na mo si Sara, yaman. Sa diin? Ang mahayo pa siguro. Makadto kita sa pihak nga barangay. Mamangkot kita kung sinong ginupda ni Sara pauli. Ay, bo, Diyos ko. Bisan isa. Wala gid sang nakasugid kundiin si Sara. Kag hindi ako makaibalo. Kung ano ang ihambal ko kay Ninfa. Paking, ang mahayo sini. Mangayo na lang kita sang bulig sa mga pulis. Dali na, Paking. Paking, kamusta ang papangita sa mga pulis kay Sara? Wala pag isang resulta, Ninfa. Apang padayon ang ila paghulag. Hindi lang kita magdula sa paglaom. Mahulat lang kita. Nagapati ako nga dako mabulig sa mga kapulisan sa aton. Makita gid naton ang aton anak. Makita gid naton si Sara. Choy, Nympha. Choy, Paking. Nagdinulsol gid ako. Kung tani, wala ko na lang siya ginbayaan. Pearl, hindi pagbasula ang kaugalingon mo. Wala ka sang sala. Naglain ang pamatsyag mo eh. Kung nga naguna ka pa uli. Nakaibalo mo kami ni Chay mo Ninfa. Nga wala mo man ginpabayaan si Sara. Kitagid ang balasunod sa ni Paking. Kitagid. Ninfa? Kitpabayaan natin siya nga mag-isa doon. Ninfa, palihog hindi na lang kita magbasulay pa. Hindi na makabulig para nga makita naton si Sara. Ang mahipa pakikitaan naton ang mga kaabyanan niya. Basi isa sa ilang nakakita kay Sara sang gabi nga to. Sige. Buhaton natin, ina. Choy, Paking, maupod ako May kilala ako nga mga abyan ni Sara sa among nga barangay. Mamangkot kita sa ila. Nga wala ka pa nagtulog, Per? Nay, hindi ako mapaamtang. Pila ka adlaw na ang nakaligad. Apang wala gisang patimaan kung sa diin masalapuan si Sara. Kag ginasakitan ako, Nay. Maayo pa kung ginagwanta ko na lang kasakit sang tiyan ko sang gabi nga to. Maayo pa kung wala ko na lang siya ginbayaan. Kung tani, wala pa siya nadula. Ay, hindi kita ko magpalinungon sang akon konsensya. Kung may malaing nga matabo kay Sara. Anda? Ay, Sara. Sorry. Sorry, Gil.
Kaginot ka tama ba? Kaginali na ako nga nakabatsyag sang kauhaw. Nagamalang ako nga tutunlan. Babangon ko kag mag-inom sang tubig sa kusina. Nabuyan kong baso kag nabukagid. Nakibot ako sa makabati ako sang tingog. Do nagaugoy-ugoy. Pearl? Nay? Ano na da? Nay. Nakibot la ako sang tanga Iinali lang abi nga naglupad. Sorry gid nay Sa dason gani, maghalong ka gid ha? O ta sige na, himusa ng buka nga baso sa salog. Kay basi kun matapakan mo ina karon. Oo, nay. Nagbutig ako sa kay nanay. Diyos ko. Kalain sa nabatian ko kaina. Nagbalanindog ang balahibo ko. Kaginali lang ako nga nakabatsyag sang kabugnaw kaina. Himuson ko ang nabuka nga baso. Kag magtulog liwat. Sigurado ka anak? Nga hindi ka mag-upod sa amo ni tatay mo nga manyapon sa ila ni maninoy mo? Ay, diri lang ako nay May talapuson pa ako nga project sa eskwelahan Ati, sige ikaw ang bahala. May tinigang naman dira, kag may sudan man kita. Hindi man kami magpagab-igi didto Sige nay Kag palihog na lang siling kay maninoy Happy birthday na lang naton. Ay, kakapoy na. Karon ko na lang tapuson ining ginaobra ko Ginagutom na ako Ang maayo pa. Manyapo na lang anay ako Makadto ko bala sa kusina kag magkaon. Dasigon ko lang pagkaon Kay damo pa ko nga daan ulobrahon. Ari. Masukad ko sang kanon ko. Nan. Ari na. Ato man ang sudan sa lamesa Do pariho man lang nga nagkadto ako sa birthday ba? Kay kanamit man sang akon sudan mo. Ba? Ara naman. Nagkabati naman ako sang ugoy-ugoy. Diyos ko. Nalainan ako mamati. Kalaingit. Tama na! Tama na! Ba? Naguntat ang pag-ugoy-ugoy. Kagamapatian ko. Among masakit nga paghibi. Anay ka? Pamilyar sa ako ng tingog ngayon Sarah? Ikaw ba na ina? Sarah? Wala na. Naglinong na. Wala. Nagapapatyag pala si Sarah sa akon. Sugiran ko si Choy Nympha. Kag amo man si Choy Paking.
Kung ano man ang buos silingon sang amo nga tingog. Nagapangabay ako. Hibalo aman ay. Maluoy ka. Oo, Chay. Buhaton ko ina. Karon nga nakilala ko ng amo nga tingog. Hindi na ako magbatsyag sang kahadlok. Kinahanglan nga hibaluon ko kung anong natabo sa iya sang gabi nga nadula siya. Ara naman. Nakabati naman ako sang tingog nga nagaugoy-ugoy. Hinali naman nga nagpalanindog ang akon nga balahibo. Apang, hindi ako dapat ka magkahadlok. Sa nadumduman ko, masami nga naghahaming si Sarah kung nagalakat kami pakadto sa eskwelahan. Mahuyugon siya magkanta. Malipayon siya o kung masubo man. Sarah? Sarah? Ikaw, ina? Magpakita ka sa akon. Kung nagakinahanglan ka sang bulig, buligan ko ikaw. Wala na. Nag-untat na siya sa pag-ugoy-ugoy. Sarah! Nakahibalo ako nga may gusto kang ipabutyag sa akon. Kung nga ginabuhat mo ini. Ano ba na, ina? Tubtob subong, wala pa kami makahibalo kung anong natabo sa imo. Wala kami makahibalo kung diin ka namon pangitaon. Dumapatay na sa kalisod ang mga ginikaanan mo. Ilabi na si Chenympha. Kani, buligi kami nga masalapuan ka. Kung matuod man, nga napahamak ka. Ara naman. Nabatian ko naman ang pag-ugoy-ugoy niya. Ba? Do nag-amat-amat palayo ang tingog niya. Do kasubong pala nga. Gusto niya nga sundon ko siya. Bahala na. Magwa ako diri sa balay. Sundon ko ang tingog ni Sarah. Sundon ko. Kung diin ini mapadulong. Malayo na ako sa balay. Ang tingog ni Sarah. Nabatian ko gihapon. Do kasubong bala nga ginagiyahan niya ako. Sarah! Kung gusto mo nga buligan ko ikaw, buligi man ako, ha? Sarah! Sa diin ka gid bala? Sa diin ka gid, Sarah! Nagkapadayon siya sa pag-ugoy-ugoy. Sundon ko gihapon siya. Magabiyan sundagan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Magmisteryo sang Kabuhi. Number one, Basta Radio. Come on!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini na lansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revital. We all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Athena. May utod siyang ihinago lang naton kay Aliyah. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma, kag gusto niya handurawon paagi sa ni paratuntunan. Nagapanuigon palang sadto sang wala katuig si Athena, sa magtrabaho sa iban nga pungsod ang ila amay. Kag sang adlaw nga manuglakat ini, gindulong nila ini sa airport. Diri siningabahin magasugod ang kasaysayan ni Athena, nga iya man ginpasakop, kag aton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugar, kag paghigugma. I know I will love someone new someday. Athena, naglupad na ang eroplano nga ginsakyan ni tatay. Uy, Athena, hindi ka na mag-ipi Hindi ka lang magahon. Wala na gid si tatay nang. Wala na gid siya. Ano ka pala nga bata ka man? Daog mo pang ginaihaw nga baka? Maghipos ka gani ha? Umuya sa imo. Si tatay, kuya! Si tatay, kuya! Kinasilingan nga maghipos ka? Agay, nay! Ginkusimo ko! Kasakit! Ote, hindi ka pa maghipos? Luyag mo gay nga masakit, no? Hindi ko na gusto nga maglakat si tatay, nay. Kagagag sa imong pagkabata ka. Kaya nga hindi ka gustong maglakat ang amay mo. Subong parang gani natin siya mapuslan sang lubos, kaya mapasaudi siya. Karon, masiling ka nga hindi mo siya pagpanakton.
Nasubuan ko, Binay. Gaga! Basi kung mapadalaan na kita sa mga dolyares kag mga imported nga mga gamit. Matumbo ka sa kalipay, ha? Kag malimtan mo na nga mag-ininta. Atina, hindi ka nalang magsabat, Kay basi kung masakit ka naman kay nanay. Oh, dali na ka mo. Mahali na kita dire. Mapauli na kita. Nga kinanglan pagid nga maglakat si tatay sa Saudi, Kalayo-layo si nang hindi bala. May obra man diri si tatay. May ara gani. Pero siling ni nanay, gamay lang kunong sweldo ni tatay diri. Gani amo na naglakat siya. Tungod tama gid sa aton kapigado. Nga anong haw? Kung ato na si tatay sa Saudi, mamanggarano na kita, haw? Amo man inang siling ni nanay. Gani hindi ka nalang maghibi, Bisan pa. Mahibi man ko gyapon nang. Hindi kuya gusto nga maglakat si tatay. Hindi man niya importante sa ako ng kwarta nang. Gusto kuya nga ukaupod naton si tatay diri nang. Sige bala. Yambal pa inaliwat. Kay kung mabatian ka gani ni nanay, tapos ka naman karon, sakiton ka gid niya. Ang buot mo silingon nang. Wala kaya nasabuan na ng lakat si tatay. Hindi man sa amo sinaa. Siyempre nasubuan man Gusto ko man nga ari siya diri. Pero kung sa iya paglakat, magkabag-o nga ton kabuhi. Pareho sang ginasiling ni nanay. Di okay lang sakon. Kaysa iya kuno paglakat, madali kita nga makapatindog sang balay. Dason, makasuksok na kita sang manami nga mga bayo. Labaw sa tanan, adlaw-adlaw na kita makakaon sang manamit. Makakaon na kita permis sang fried chicken, baboy, kag ano pa dira. Hindi gid ko yung kumbinsido sa ginambal ni Manang. Nga tungod lang sina, kinahanglan gid ni tatay nga maglakat sa Saudi. Palangga ko gid si tatay. Inatungod mabuot siya katama. Palangga gid niya kami ni Manang Aleya. Ilabi na gid ako. Mainanggaon si tatay. Pagdason, ginakugos niya ako permi. Bisan nga dako na ako.
Baby, paganing ginapanawag niya sa akon. Kay ako kunong baby niya. Kay tatay ko. Makapaangga ako ya. Kay nanay ya. Hindi. Kay permi lang siya yaakig. Kag nagapaninggit. Kag wala kami makahibalo ni Manang Aliyah. Kung nga nga amusin na ang batasan ni nanay. Bisan gani si tatay. Do permi lang siya ginaakigan. Kag si tatay naman. Sa baylo nga supuko niya si nanay. Ginaulu-uluhan pa niya ini. Dasun, ginahambalan kami ni tatay. Ngahangpon ng kuno namon si nanay. Kag para sa akon, mapalaron si nanay kay tatay. Kay hindi pareho si tatay sa iban nga mga amay nga nagabisyo. Kag pag-abot ni tatay halin sa iya pagpamanday, nagadiretso siya pauli sa balay. Kag dasun, mapahuway lang siya sa mga kadali. Maobra naman siya dayon. Maobra siya sa mga ulubrahon sa sulod sang balay nga wala ginaobra ni nanay. Pati gani paghimo sa amon assignment sa eskwelahan. Siya pag nagabulig sa amon. Nakatapos ka na obra sang assignment mo? Oh, mga nagibi ka naman, how? Natumduman ko lang si tatay nang wala na siyang matundo sa aton. Ay, sus. Ano ka bala ati naman? Tubtob bala subong. Inagihapon ang ginapaminsar mo? Duha ka adlaw na ang nakaligad. Sugod sang maglakat si tatay. Kag sigurado sa mga tinion nga ini, ato na siya sa pungsod sang mga Arabo. Arabo nang? Oo. Amoy nang panawag sa mga tao sa Saudi. Amo gali nang? Mabuot man balang mga Arabo nang? Ambot Wala pa man gani akong makakita sang mga Arabo. Pero siguro, pareho man sa ato ng mga Pilipino Mabuot man, apang may malain man. Ay, Oh, nga naman. Paano kun mapintas kali ang mga boss ni tatay? Dasun, sakiton lang siya. Ay, ambot sa mga tina Abi husto na ina Kung ano-ano yung nagasulod sa pinsar mo. Ang mayo pa, buligi na lang ko panglaba. Ha? Ikaw ang malaban nang? Kita gani. Naakita nang haw. Sa diin si nanay. Naglakat. Sa diin siya nagkadto nang. Sa ila ko ni Richay Kunsting. Mahulam siya kuno sang kwarta nga panggastos naton. Sampang wala pa nakapadala sang kwarta si tatay. Ay, amo gali nang? O ti ano, manglaba na kita? Para pag abot karon ni nanay, hindi na siya maakig sa aton. Mabudlay na kun mabakulan naman kita. Wala nga daan diri si tatay para magpangapin sa aton. Di kundi, nadumduman mo si tatay nang? Kay matuod gid man. Ina lang galing. Hindi ako pareho sa imo. Daw dira mo gid ginatutok ang imo nga buot. Kay wala man nagihapon sang matabo.
kung magsagad ako sang hibi, kag magpangasubo. Ganit dapat, amo man sinang buhaton mo. Ta, kundi, nakapanghalay na kita sang aton nga mga nilabhan. Oo, manang no. Kadasing manang dali. Ay, abaw! Ka-very good ba? Masaliga nagig kamo sa pagpanglaba. Ari ka nagali, Nay? Ginbuligan ko si manang sa pagpanglaba, Nay. Maayo. Buwas kag sa madason pag nga inadlaw. Kamo na nga duhang magpanglabas ang aton mga lago, ha? Nay? Hala? Ops! Hindi ka mo magreklamo pa. Hindi man ina magdugay. Kung magregular na ang pagpadala sang kwarta sang amay ninyo, makuha ako sang kabulig. Pero subong, hindi pa kita makasarang. Gani ka mo lang anay nga duha, ha? Kaya hindi ako pwede eh. Nga, anay, how? Nakita ninyo ining mga kuko ko? Bag-ola ako nakapamanicure. Kanugon mas ang ibayad ko sini kung ipanglaba ko lang. Kag ipanghugas ko lang sang pinggan. Ay ho, gali. Pagkatapos ninyo nga duha dira, magsulod na kamo, ha? Oo, Nay. Oo, Nay. Oy, Aliyah, magtigang ka ha? Pagkatapos, magbakal ka sang luto nga sudan ka chay diding. Kag ikaw naman ni Athena, kuha atong silhig kag magpanilhig. Kaayuhon mong pagpaninlo ha? Kay kung hindi ako kontento, ipasulit ko man gihapon sa imo. Dire lang anay ako maidag-idag sa malaba nga bangko ah. Kag samtang nagaidag ako, bukaron ko ining ginbakal ko nga magasin. Gusto ko nga makakita sang uso nga mga bahyo subong eh. Kadason, mapili ako sang tabas ka ipatahi. Kay kung makapadala na sang kwarta si Badong, mamakal ako sa mga tela kag ipatahi. Ay, excited na ko yung tulokon nga daw sa Donya.
Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love. Sa